Isla sang Negros. Ang baybayon mga makanay tutob kasarangan ang pagdapya sang balud. Samtang ang adlaw nagbutlak las 5:33 kay nasang aga, magatunod naman las 5:25 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tutob sa 28 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay anunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig. At sa aton mga ka-aksyon nga nag-upod gid sa aton sa sining aga kay Joshua Christopher Belas. Good morning sa imo, Josh. Kay Miss Liza Joy Ilon Amoroso. Good morning man. Noy Erwin Decatoria Gonzalez. Good morning sa imo. Bia Jonathan, good morning. Kay Tia Kim Meriman, good morning. Dara sa may Mursha. Priscil Guanzon, good morning man. Patamyaw sang mayong aga. Kaya Pet kag Gringo sang Mina Sipalay. Uy, tanang nga taga Sipalay City, good morning. Kamusta ang mga beach resorts da? Beach resorts. Good morning taga Sipalay ha. Kag good morning dira kay hada ko. Sinong ihada mo? Kay ipi garing ganaw. Oo. Sige, good morning sa imong kaihadahan, Action Boy. Na. Kaya Enriquez Caballo Subaldo Jr., good morning man. Christine Menyes Villalobos, good morning. Kay Maninoy Michael Jun P. Season, good morning. Dara sa may Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Victoria Villaflores Wansing, good morning. And si Philip Isulat, good morning man, from Buen Retiro, Talisay City. Stay safe and God bless. Sakay Dennis dira, Richard Tibor Roma. Good morning man dira sa imo sa San Enrique. Oy, by the way, ang dalan dabla sa ang Taytay bala sa Baliwagan, I think, sa San Enrique nang pasulod to bala sa kwan. Pakadto bala sa La Carlota do hindi magyan kuno sa Sabado kag Domingo. Kay may obrahon ang kwan, ang DPWH dira. So, hindi magyan. So, kung magpala Carlota ka, ngita ka nilagyan eh. Iban? 23-24? So, sa mga mag-travel ha, sa 23 kag 24, likaw ilang anay ang ano to kaningalan? Hindi kayo maglikaw kay kung kuan sa Baliwagan Bridge. Baliwagan Bridge. Sa San Enrique. So, pwede ka diguro kagi, anay, say mapala Carlota ka. Sa Diri kagi sa Bago eh. Hindi sa Bago kagi. Diri sa kuan lang. sa may Mining? Bangga, ano na, Ubay? Ubay, pwede ka nakaliko sa Ubay. Pwede ka man di ka sa Sabonan, dito kagi sa Mining. Lusot ka to sa kuan na eh. Ayungon kagi, na, sa magpala Carlota ka. Kaya may ubrahon ang DPWH sa Taytay, na? Para likaw ka mo sa delay, mga ka-action. Sa kay Virgil Legaspi Coloso, may aga dira sa imo. Kay Teresa Linaha Kayaw. Kag of course kay Remia Garcia, good morning man. Sa kay Migota Wanbol Gallo, no? Kag kay Rumel Gallo. Kag Ma'am Alma Alvarez Gallo dira sa may Las Vegas, Nevada, no? Praying for the recovery sang ilang mother balang ara pasubong sa ospital. Okay? Kay Martin Aliling, good morning man. Kag sa kay Migota Ruchel Evangelista bala. Kumusta ka na da sa imong baligyaan kay way kapag gyapon kahapon ti happy to Action Doors? Wala pagid kasad. Sige lang bala kay makapit kita da soon. Sige. Ano niyo? Kag sige, ang aton da nga mga kuan na kanday dudes bala. Ara dis lagi sa kuan. Saka ano panawag sini gani sa Barangay Banago. Good morning dira sa aton nga mga
kaaksyon ha sa Barangay Banago, dira man sa Libertad Public Market kag sa Burgos Public Market. Maayong aga dira sa inyo, no? Yes. Good morning, Gid. Ana Sinoro, maayong aga man sa mga taga Hinubaan dira. Good morning. Mga taga Silay, Talisay kag Bago City. Maayong aga dira sa inyo. Sa La Carlota City. No, kumusta na dira mga kapihan tada nga mga kuanda kada mo sa kapihan tada nga naga-comment diri sa aton. Kumusta na kamo dira? Di kay kapihan. Ang di kay kapihan galin ilapitan sa balay ni kuan ni Vice Governor. Oo, Jeffrey Ferrer. Oo. Ining si Hugh Christ Gabriel kilala galin na ni kuan Ni Vice. ni Vice. Oo. Okay. Yan. Si Vincent Ferrer ko kilala man ni ay. Ate, daw yung nablos yan siguro si Vincent ay, ha? Ate, diba si kilala yan? Imang koton ko sa kay sayang nagligad din nga Sunday, why di si Kwan mo? Si Vice. Si Vice Gov mo. Sa Sunday, mangkoton mo gid siya. Next Sunday, mangkoton ko gina siya, na? Roberto Heraposco Caraballo, dira sa Hutuda, Handumanan. Uy, good morning dira, ha? Sa aton mga drivers, dira sa may Hutuda, sa may Barangay Handumanan. Kag kay Sol Lama Barnatsa. Sawadika! Dira sa may Thailand. Anniversary follower naman ini siya. No? Wow! Mangkutabi si Mark B. Kung ano isang silingon sa mga kwan eh. Si Mark. Zuckerberg. Ay, sino na Mark? Si Mark Zuckerberg, ay so. Si amigo Mark lang ko sabi ko. Sige, PM tapos later ko. Ano ni isang what is silon? happening? Ano sa mga anniversary follower ni siya, paano mo ni makuha? No? Si Mark Baluna. Kalain. Hindi kayo mamangko to sa kay Bill Gates. Alam mo to si Bill Ano Gates. kay ano ko tanay kay Attorney Mark Mayo. Dito tayo mamangkot siya. Si Mark Oy, hada ko Maria Murayama. Good morning dira sa imo sa Japan. Yes. So hayo gozaimasu dira sa may Japan. Mas parato pa to babaligya sa Japan action boy sa diri sa aton sa Ay phone. gali. Sige, standby na sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ating mga balita lokal, ginlansar na sa Negros Occidental ang Quick Response Codes ID System para sa manigrensing fully vaccinated sa COVID-19. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, nagapadayon ng pag-upload sa mga local government units sa Management Information System sa ngalan sa mga fully vaccinated individuals. Ini ang ginproseso na sa Information and Communication Technology Department agud mangin mahapos sa manigrense ang pagkuha sang vaccination card nga may QR code direkta sa MIS portal kay hindi na mabudlayan ang mga LGU sa pag-isa-isa hatag sa mayni. Ang QR code ang isa ni kapamagi agud ma-verify ang mga impormasyon angot sa COVID-19 vaccination. Doon pa ni Diaz, may kapina sa 300,000 ka mga individual ang fully vaccinated sa Negros Occidental, na equivalent ni sa 14.15% sa 1.8 milyones nga targeted individuals. That's why kasi kiga kami nga ginapasulod namo ng bakulod. Amo wala na nga mo concern pero kung gusto kung okay lang yan wala problema ipasudlon tanan eh. But as of now all our LGUs are uploading the list of vaccinated individuals.
Masobra na sa 1,300 ka managrense nga nangin positibo sa COVID-19 virus nakaakomodar o kon-akomodar sa One Hospital System nga ginadumala sa gobyerno provinsyal umpisa sa iniyang ginlansar sa Hulyo sini nga tuig. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga kapin 5,306 nga mga pumuluyo gikan sa nagkalain-lain nga syudad kag banwa sa bugos nga probinsya. Lakip na ang syudad sang Bacolod ang gintatap sa One Hospital Command System humalin sa Hulyo tubtob Oktubre 12 sini nga tuig. Dugang pa niya nga bangod sa nga digitized system sang probinsya nangin mahapos kag organisado ang pagpatigayon sa inter-hospital COVID-19 response kag natap na man ang posible nga pagdugok sa mga pasyente sa mga hospital. Ginpamunuan naman ni Governor Bong Lacson ang magpanagtag sa cash incentive sa 64 kawapis kag environment volunteers sa ikatlong distrito sa Negros Occidental kahapon nga adlaw. Ang mga volunteers nagalin sa siyudad Santa Lisay, Silay, Victorias, Banwa sang Ibi, Magalona kag Murcia. Paagi sa sining community-based program, nagabuligay ang mga local government units, gobyerno probinsyal kag Philippine Army sa pag-promote sang kalinong kag environmental governance strategies. Ginpasalig sa mga volunteers ang ilang bulig agud maproteksyonan ang kalasangan sa probinsya kang mag-promote sang environmental awareness kalinong kag katawhayan. Gin-award ni Mayor Evilio Nerdia o ang pila kong opisyal ang 51 ka mga residential lots ng Progreso Village, Barangay Vista Alegre, Syudad sang Bacolod. Ang mga benepisyaryo ang mga informal settlers sa syudad nga nagbatod sa 64 square meters nga lote. Suno kay Councilor Winicito Novero, ang chairman sa Committee on Urban Poor, Housing and Resettlement, nga mayara pa sa natala nga pag-award sa dugang nga lote sa mga kwalipikado nga benepisyaryo. Ginpahayag ni Novero ang gin-award nga lote ang kabahin sa flagship program sa Linardia Administration gikan sa 1.7 bilyones pesos nga loan. May ginaward ka mo itong lote over the weekend? Yes, mga 50. Ginpirmahan naman ni Mayor Bing Linardia ang certificate of lot assignment sa mga 50 sa mga qualified ng mga beneficiaries. Daog naman kagnibabaw ang performance ni Jemar Valencia sa Masquerade Dancing Traffic Enforcer Competition 2021. Si Valencia, 29 anyos, residente na sa Purok Malipayon, Barangay 35, nagkampiyon sa among kompetisyon. Sunod kay Valencia, ini siyang anay dance instructor sa mga festival competition sa Talisay kag Bacolod, lakip man sa mga hip-hop dance competition. Si Valencia ang na-assign sa Dalan Ramos Dalan North Drive, Lacson. Nagpahayag nga wala niya ginalauman nga siya ang magdaog bangod. Maayo man ang iba niya nga mga kaupdanan. Nagdaog si Valencia sa 10,000 pesos, isa kasakong nga bugas, token, certificate kag nagbaton sa special award nga SM Choice Award nga may premyo nga 5,000 nga balor sang gift pack. Second place naman si Greg Leonaras nga nagdala o kung nagdaog sang 6,000 pesos kag isa kasakong nga bugas. Ikatatlo nga lugar si Araceli Abad nga may 3,000 pesos kag isa kasakong nga bugas. Ang 4th place to 10th place ang musanday J. Arazo, Hazel Nagar, Richie Navarra, Gary Gonzalez, Randy Ecraela, Rocky Liganada kag Jomar Langote nga nagdala sang consolation prize tag 1,000 ka pesos kag tag 10 ka kilo sang bugas. Sir, Ramos Lacson, sir. Ramos Lacson, tatlo kami dami mga bati ko nga. Passion ko na sir ang sahot. Samtang nga nagakanta kami nagakanta kami friction or traffic, nagapractice ako sa tungadalan. Kung kisa-kisa depende sa kondisyon sang lawas ko. Ginpahayag ni Mayor Evilio Nerdia nga dugang atraksyon sa siyudad sang Bacolod ang ginpatigayon nga Masquerade Dancing Traffic Enforcer 2021. Sa awarding ceremony, ginpahayag ni Nerdia nga bisan wala sang Masquerade Festival na batsyagan sa gihapon ang espiritu sang kewatan bawal sa Dancing Traffic Enforcer Competition. Nagilaom si Nerdia nga sa masunod nga tuig makapatigayon na sang Masquerade Festival puro initanan ang magadepende sa sitwasyon sang COVID-19. Ginapanginbulahan ni Nerdia si Police Major Dorel pamuno sa Bitaw Traffic Management Unit sa ining inisyatibo kag tanan nga nagpasakop sa kompetisyon. Nagtambuan sa kewatan sa ni Councilors Winicito Novero kag Israel Salanga nga isa sa mga naghurado sang kompetisyon. Hindi paghatag sa sweldo sa mga empleyado nga wala na bakunahan, ginabalabagan sang DOH. Samtang pagduwang sang passenger capacity sa madipasay nga salakyan, ginarekomendar sang Department of Transportation.
Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik siyang Aksyong Balita Morning Edition. Kaks. Good morning dira kay Victoria Villaflor Swansing. Ginatamyaw naman sa pamilya Swansing sang barangay Mansilingan. Sa pamilya Villaflor sang Hacienda Sasio, Isabela. Sakay MGS Candido Hildore. Good morning kuno. Halin sa barangay Sumag. Kay migo naton Phil Alon Sagay, dira sa Tokyo, Japan. Good morning, man. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda. Kag dira kay migo naton Awin Torres, sa Fukuda Machi, sa may Hinubaan. Good morning dira sa imo migo. Kay Florencia Villacampa, watching live sa La Union. Sa kay Dina Magbato Malabago. May agaman kag kay Inday Blaza. Good morning. Yes, mayong aga, mga kaaksyon. Kay ihada ko da Jocelyn Song Comedia. Good morning, man. Kuandang na ano ng hugtanay hugtanay pa ha. Hugtanay na yung mga paha. Hugtanay pa ha. Kabalo na siya.
Jesselyn Andrada Tiangson, watching from Barangay Mansilingan. Ginag-greet siya lang happy anniversary. Si Annalyn, ano to? Wala, nadula. Agados. Ha? Nadula yung akon. Gulpi ho, nadula. Ay, ano naman. Ay, ano to? Happy anniversary kuno kay Annalyn Paragados. Keep Paragados. safe, thanks. Sige. Yara to si mo ya, kung nagbalik sa puno. Basi napindutan mo, guro. Ang ano? Ang kunano daw napindutan mo. Sige. Kaya, ay good morning da sa akon migo kay Mayor classmate ko, Mayor Ernesto Estrao sa may banwasang Hinubaan. Kag dira sa Alagad Radio may agad man dira sa inyo sa kay Kevin Henry dira Alagad. Kevin Henry. Good morning man. Good morning man kay Teresa Linaha Kayaw. Si Hil Javier. Once again, kindly greet sa family Ganza and family De La Cruz dira sa La Carlota. Salamat gid. Keep safe everyone and have a blessed Wednesday. God bless us all from KSA RSA. RSA. Sa Ruiz to kwanto blano Ay, to okay na sa kwanto nga port bala. okay. Sakay kagawad ra M sa Boso. Good morning. Good morning na sa karon Councilor Boy Duran naman. Nadayon gid dani kung nadayon ang akong filing. Hindi na ko Party list na lang na i-push mo. Hindi ka lang na isang counselor. Ano ay? Party list mo ang awa mo na bala. Ang awa, oo. Tingnan mo gyapon naka-restro pa. Gani. Sige lang sa dason nga election. Yeah, dasong election. Pero pwede pa ko maka-substitute kasta pa man sa pitsa 15. Kung may gusto maghatag sa ilang posisyon para sa imo. Sinong buslan kung di ko madlagan kung counselor man? Sinong pwede daw? Sa Sa mga... mga... obviously, counselor distrito. Kasi gusto yung magpa-substitute. Sa di. Sa vice mayor. Ay, sorry. Siya kita mo na siya na di. Hindi alam naman siya. Pakontrahan mo ko yung kay Silja? Oo dra na ang labanan sang Porsche. Ginagan. Porsche ang sang pano ko. Asang lugod, gali. Porsche versus lugod. Kinigan pa tanak ko ni Madam Porsche. Kalain. Okay, Sa mga- it is your right. Sa mga nagadalagan, dabla counselor sa Bacolod, basi may gusto da magpa-substitute sa inyo. Makoton tabi sa attorney Mark Mayo. Kasi gusto yung magpa-substitute. 1,000 hope gid da nang iya ano subong ya. Timo ya a million hope Gamay lang na yung 1,000 hope. Yeah. A billion hopes. Oh, billion Hirang tanin sa billion. Aba siya ko hindi na niya mo hila yaw. So, mula na nga kung may ara na mapa-substitute. Section art na doon ready, man to tali ma-substitute. Man mo, kita mo. Kay congressman. Nakapang-congressman. Siya yung outfit na action art hila mo. Do, ang iyang outfit niya, do ma-take out na saya. No, ay ang outfit of the day, dumano siya? Naman take out na. Hindi mo action art dugin preparahan mo gid yung mga pag-ano Nga ko. Ayun gid si action art. Basi ko nunahan ko pa sa mag-substitute balaw. Kung mag-substitute, kung mabuto ka man, ano pagbuto mo galing kay way ka makaparehistro? Gani hindi mo ko nami anong buto bisi mo. Ay sorry. Kaya isling mo, hindi na yung tsaktong inambal mo. Nga masiling ka maparehistro ka lang kung magdalagan ko. Hindi na iya, parehistro ka gadya. Exercise your right. Oo man. Hindi mo na pagulaton nga kung... exercise ang body, dapat i-exercise mo ng right. Right, correct. Hindi mo na pagulaton pa nga kung saan ko yung ma-file. Kung hindi ko ma-file, dito ka man yung maparehistro. Sobra na nga support. Kalain. Sobra na nga support. Kaya makoton tabi ang kaya mapahingagaw ko rehistro kung may willing nga mag-substitute sa sa imo. Magpa-substitute. Kung mahingagaw kuya parehistro ya. Tikita mo si Rochelle Evangelista na support gid sa imo. Pwede gid action bilog kung nga pamilya support gid sa imo. Evangelista pa na. Evangelista family. Sus. Hindi basta-basta evangelista family. Makon ibanghel lang kamo rin na evangelista na ya. Oo. Ya panglista na ya sila yan. Ay kalain. Ngaling may guro may mapasubstitute sa akong dai no.
Ay, guro, kiti. Malas lang kay na late na ko mga 5 minutes. Mo kuway lang ko na kuway lang to ng pakabal ang driver nga nasakyan ko. Kaya nga gawin ko tani file mo sang October 8 mo. Ate, drop pa lang, why ka na nalagin boto. Hindi ka na napagboton, kay late ka na, parehistro, parang late ka na. Kung mag-counselor, kang mag-session, diba, pero may kaya late. Hindi na pwede. Next time, dapat temprano. Temprano pa. Sige, kay George Gargasiran, good morning dara sa imo. Standby na sa mga balita national. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay anunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:35. Detalye na sang mga balita national. Ginapamalabagan sang Department of Health ang hindi pagbayad sa mga hindi paghatag sweldo sa mga empleyado kag mamugon nga wala sa gyapon na bakunahan ba kontra sa COVID-19. Bagay ang ginahimo naman sa pila ka talatapan bisan wala sang basihan sa lahi. Sa Domingo, gilasasan sang Trade Union Congress of the Philippines ang hindi makatawa pagpamigos ng pila ka employers sa sweldo sa mga tinaw sang wala na makapakita sang vaccination card nga nagapamatuod nga may full protection na sa makamamatay nga balatian. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, wala sang lahi nga nasaad nga mandatory ang vaccination. Sunod pa kay Vergere, ang mayara lang sa corona mo ang paghatag sang insentibo sa publiko para mainganyo nga magpabakuna kontra COVID-19. Rekomendal sa Department of Transportation o DOTR sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases kaya TF nga dugangan ang passenger capacity sa public utility vehicles o PUVs. Ini kasunod sa pagnubo sang National Capital Region sa Alert Level 3 kay iban pang lugar. Sunod kay DOTR Assistant Secretary for Road Transport and Infrastructure Steve Pastor, makabulig ang pagdugang sa PUV passenger capacity sa mga commuter, amuman sa mga PUV drivers kag operators. Sa karon, yara sa 50% ang maximum capacity sa PUVs base man sa ginhatag nga health and safety protocols ng IATF.
Nagpagawa ang Department of Education sa memorandum alang sa preparasyon sa face-to-face classes sa mga eskwelahan. Ginpahayag sa Memorandum number 71 sa DepEd Series of 2021 o kunang preparations for the pilot face-to-face expansion and transitioning to new normal. Ngayong tanan ng pampublikong eskwelahan sa pungsod ang dapat magpatigayon sa self-assessment gamit ang School Safety Assessment Tool bilang preparasyon sa expansion sa new normal face-to-face. 30 pa lamang ka mga public schools ang malakip sa pagpatigayon sa limited face-to-face classes umpisa Nobyembre 15. Pero sa kay Education Assistant Secretary Malcolm Garma, ang ining kadamuon ang posible magsaka pa tubtub sa malambot ang 100% kag pagatugutan nga mga buluthuan. Suno kay Garma, target nila nga malambot ang 100 ka public schools. Ang 30 ka mabulutuan na nakapasal sa School Safety Assessment Tool sa Department of Education. Nagakabalaka naman ang grupo sa pribadong hospital bangod sa posibleng kakulang sa hospital personnel bangod ibang staff ang nag-resign na para magtrabaho sa abroad. Sunod kay Dr. Jose Rene de Grano, presidente sa Private Hospital Association of the Philippines Incorporated, sa tinik ng 2-3 kasimana, kapin 5% sa mga nurses ang nag-file sa ilang resignation bangod tuyo nga magtrabaho sa abroad. Dugang pa ni De Grano, kung hindi mapunggan ang paghalin sa mga nurses, posible sa sulod sa 6 kabulan maubos ang mga nurse kag maapektuhan ang health facilities. Dugang pa ni De Grano, ilang ginakakulbahan nga kung hindi istrikto ang pagtugot sa mga healthcare workers nga maghalin, kag mapaslawan nga makapangita sang bulos sa ila, posible maubos ang healthcare workers sa pungsod. Una na nga nareklamo ang pila ka mga health workers sang manubong ang sweldo kag hindi maayong working conditions. Ginpahayag ni Senator Richard Gordon nga may posibilidad nga magarekomendar ang Senate panel sa kaso bato kay ani Presidential Advisor Michael Yang, ex-procurement head Christopher Lloyd Lau, kag Pharmaceutical Corporation executives. Sa piyak sinigin klaro ni Gordon nga kabahin ini sa ila partial findings. Pila sa mga posible kaso ipasaka bato kay Yang, formerly Executive Lincoln Ong, kag Crizel Mago, among perjury o false testimony. Mahimo naman yung falsification of public documents ay pasaka ang kaso batok sa anay officer in charge sa Inspection Division sa Procurement Service Department of Budget and Management kasanday George Mendoza kaga PSDBM Inspector Mervin Tangki. Ang duwa natin yung mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton Mayo ang mudo subong ni Joms. Nakasakadus na siya. Kasangkwan sang 18 o kahapon? Kahapon. Bala mo? Kahapon siya Second dose na siya? Yes, kahapon. Second dose na Mayo ang siya. iyang mudo subong aga. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Kay Ma'am Luisa Luing Melos sa Bago City. Star Mayo, hello Action Boy from your body doc. Okay. Good morning, Doc Matt Mayo. How are you, my friend?
When can you see you? When can I see you? So you can align my back. Kasi next year, Aksyon Boy. Grabe no, ipa-align na daw gumas takyan. Nagkiriway lang yung mga mga... Namiguro no, gusto ko na tilawan ng chiropractor, chiro ano na. Sama na siya. Basta chiropractor na siya. Ma-align bala ang mga daw pareho na siguro sa kuan bala. Kita ka sa mga kuryentes dalan. Sang? Mga kuryentes dalan bala. Oo. Ito nagisnambod-sambod na sa. Gatiniko. Ano guro kan siguro bala Kuryente sa kadamo, kuryente giyang exam yan oh. Ti ano ba ikaw example ba? Anong duma? Pwede ang likod ni Jo Marie. likod sa iban. Likod sa iban labtan mo. Sa iban nga lugar, Blay Aksyon Boy, ang kuryente yan nila sa Dalom. Yan, Dalo mo. Actually, pila ka mga lugar sa Davao, amo na nasubong. Ang kuryente, wala na siya sa baba, nga do spaghetti lang tayo. Aray sa ginapaagi. Nami gimana mo na tani mo? Para do katawhay, di ba? Ikaw sa aksidente eh. Correct. Kaga kuan gid ito para daw ang hindi sabla malaw ay tanaw no. Galing kiti dapat may mga kompanya na yang ma-undertakes na mo, mga private na yan mo no. Ano na galing kay kung syempre kung magpatigayon sina medyo maka-experience kita sa heavy traffic. Duway na iya. Pero okay lang man temporary mo lang na iya. Yes. Mo gina iya balo ka sa kada mga development may i-sacrifice kita sinaya mo. Yes. No, hindi ka man maka-effect sa development without sacrificing something. Like for instance, kung may mga construction kada, may mga traffic ginadaya. Kung na it is but natural. Yes. Kung wala na traffic, ano na lang na iya karon. Sa Manila gani mo man mga skyway, magimo sila sa mga skyway to, mga overpass. Parang results ulit eh, di ba? Hindi mo to mga tawhay sa. Like for instance, hindi bala ka na experience naman kasi na eh. Kanara tada sa may Pasay magpa-airport ta kadasig na lang kay gagi kita sa Skyway. Di ba la? To bala ato kadumdum katong paglakat ato sa Senate to sino tong nagadalingan di ba? Pila na lang ka. Basi ko no late ko no. Kalma lang. Kalma lang kay ang halindre hindi gani ka 15 minutes ato na to sa airport. Hindi kalma bala may Skyway na kita nga ginatawag. Di ba? Oo. Pero ito lapit na late eh. Si Dale bala. Nagpa-UP pa siya. Nagpa-UP pa siya. Nag-meet siya sa among classmate. Okay. So, lapit, May classmate ka mo sa UP? Sa una, si Neska. Gaskwela sa una si Neska. Sa araw sa una sa Manila, si Neska. Dubali nag-meet sila dira sa may Sa UP lang. Ay, hindi man sa UP, eskwela. ang Yamanghod. Dito lang sila nag-meet sa UP. Okay. Ikaw ganito, dumang ko to daw, nag-apas ka lang to yan, no? Hindi nag-una, kuya eh. Nag-una ka gali. Correct. Apas pag hindi. Nag-una ka gali. Hindi pwede mag-apas. Dapat una. Correct? Sige. Ano? Kay Eric Fernandez, good morning dira. Kag Jocelyn Liboon Despojo, mang agaman. Malimam Vano, yes, Aksyon Boy, pwede good. Kag Aksyon Doors, I love your plaid shirt. Yan na ni Neaw. Wala gali na nang akon Mike. Siling ko, I love it too, Ma'am Van. Although bisan ako siya sa akon. So kung kay Ma'am Van pag iniguro pero tinagin ni kagamay siya. Pero tinagin na kadako siya. Pero tinagin kagamay siya lang taon bala. Okay. Hindi na kay Nine. Hindi ako niya. Hindi nihiling si mother magsoksok sa amo sini. Kaya lagi ginuta na siya Aksyon Boy. Kaya subong may katugnaw so amo nang isoksok. Actually laba ni siya. So ginano ka lang pila. Basi iya blan ni. Kag dress gini siya ya. Dako nga dress. Basi iya blan ni now. Laba ni siya malakon siya ni guro basi taga dapa-dapa. Kay laba sa gali no. Yeah, super laba gini siya. So, dress sa gali? Dress ni siya. Sabi ko kung polo shirt na ati ako na siya polo. Magina po lakat-lakat ha. Grabe nga polo ba abot kin sa tuhod. So dress na siya. Amo na nga namian ko, that's why sok-sok. Mas ka nga kay nakabagalakat-lakat mo mo di parahan balo ka kasako sa mga obra kay na hindi na ko di para sa mga amo na yan. Wow, iyay ko sa kasakuon mo ba? Isipa bala magpanumdum ka kung paano yarin sang anom kabilog nga local news. Sige lang bala. Ginaya nga
Yung mga kabudlayan, ganyan sa kabudlayan. Hindi ko man yung... May pag-iban nga may ara sang choices. Ako yung tagaan choices ya. Oo. Rafael Caceres, may aga man dira sa imo sa Barangay Tangub, Bacolod City. Yes. Okay na? morning. Standby na kami, Aksyon, Nelmar. O sige, standby sa mga dugang nga balita. Standard time, las 7:47. Ag sa detalye, Balita International, napatay bangod sa COVID-19 complications si former U.S. Secretary of State Colin Powell sa edad ng 84 anyos. Ginkumpirma siya pamilyang pagkapatay sang anay top military officers ang Lunes ng aga, Oktubre 18. Fully vaccinated na batok sa COVID-19 si Powell. Si Powell ang unang nangin African-American Secretary of State sang 2001 sa administrasyon ni Republican President George W. Bush. Kaya na-diagnose si Powell nga may multiple myeloma o myeloma nga isa ka type sang blood cancer. Samtang opisyal namin pagwa sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang 3 ka commemorative coins bilang paghatag pagkilala sa 3 ka baganihan nga Pinoy sa Revolusyon batok sa mga Espanyol. Ang special coins naga-feature sang nawong nanday Teresa Magbanwa sang Panay, Mariano Ponce kag Emilio Aguinaldo. Ang commemorative coins ginhimo kadungan sa ka-50 nga kadlaw ni Magbanwa. Ang nagaisanon nga Pinay nga gipangunahan ang Panay batok sa mga Espanyol sa tong 1898. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 50 pesos kag 26 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 37 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 46 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, Kylie, please tell them the truth. Ini ang maisog nga pahayag sa aktor nga si Alger Abrenica sa social media angot sa pagbulagay nila sa actress nga si Kylie Padilla. Sa Facebook, nagpost ang aktor agod ipagwa ang iya hibubunot. Suno kay Alger, wala siya sang malaing nga buot sa pihak sa mga nabato niya nga atake kag akusasyon. Nagpangay naman sa pasensya aktor nga wala niya natuman ang ilang istoryahan nga hindi na diskusyonan sa publiko ang ila problema. Suno pa kay Alger ang magpagwa sa nga one-sided story ang amay ni Kylie nga si Robin Padilla, nagpabilin ini nga hipos. Ginahingyo man ni Alger si Kylie, nga ihambal ang matuod nga si Kylie ang unang nga nagluib rason sa ila pagkaguba sang ila pamilya. Naibaluan may duwa ka mga kabataan si Alger nga mo si Alger kag Kylie nga mo si Alas kag si Axel. Sa sports, nagpakita naman sang kahandaan para sa bag-o nga season sang NBA ang Milwaukee Bucks star nga si Giannis Antetokounmpo. Ginpahig sining gabisan ano ang ginagyan sang team, handa gyapon sining idepensa ang ilang titulo. Dugang pa asang two-time most valuable player nga kaupod ang sakripisyo sang team nga nagpataas pa sa ilang moral para madala sa kampyonato ang ilang team. Madumduman naka-record si Antetokounmpo sang 50 ka puntos, 14 ka rebounds kag 5 ka block shots sa Game 6 batok sa Phoenix Suns. Balita Espesyal! Alright! Energy! Mga ka-aksyon! Happy Wednesday! Hey, si Jo Marie nag-hi siya. So, Wednesday! Happy and Wednesday! Good morning! And congratulations, Jo Marie, for being fully vaccinated. Yes, after 2 weeks pa. Di ba fully vaccinated? Good siya nga. Oo. Parang naka-second dose na siya. Naka-second dose na siya. Sige. Okay. So, Okay. si Madam Glazel, 29 pa lang. Sila mo 30 na. 29 pa. Kaya ang post, yung caption niya sa iyang profile picture, sila niya 1 year less of 30. Ay, na. So, 29 pa lang siya. 29 pa lang sa gali. Sino nagambasi mo? Goodbye 30, goodbye 20 sa kambalya. Natambay ko ano yung goodbye 20s na to siya. Kala, it's a goodbye 20s. Good morning, Anay Dra kay Jose Acevedo, Edna Acevedo, Rosemary Piatoche, kag Angeli Dugong, Roberta Ricardo, Judjen kag Elsie Acevedo sa Sibukao, Barangay Banago. Diraman ka sa Puro Rosas Pandan, sa kay Lenny Poha, Marina Galve, Lolita Aligin, Delia Gamgam kag Helen Arsenio. Good morning dira sa inyo. Sa mga taga Burgos Public Market, good morning ha. Kag sa Silay, akon Silay, Talisay, good morning. Kag sa Libertad Public Market, good morning sa inyo. Yes, maayong aga sa tanang taga Libertad Market, Yes, Burgos Market, yes. Central Market, Sumag Market, tanang nga market. Tanang nga market, so.
Sige, go Sila. sa atong balita espesyal. So, sa ato nga balita special, ining mga tinaga nga hindi dapat nato ipawag sa mga kabataan. So, una nakagapon Action Boy, ang pinaka-common gid, kang ginsiling mo nakahapon, ari ba lang dakpon kayo sang pulis? Or ginadakop sang pulis? Sige, habla da kay karon pa dako pa hatag takas pulis. Yes. Mao na bla, nga pulis ang ginapamahaw ka. Nan, kag ara pagid ang paligo na, ang wala bala nagapaligo kuno ginadakop sang pulis na. Mao na bala. Kaya kami kabataan nga tamad maligo, hindi sila gusto. Hindi dahil ako magkaon bla kay padakop sa pulis. Ang wala ka kaon dakpon. O aray, may pulis na garonda, ay kamang dakop na sila sa mulaga kaon. So, Ang layo pa na to kasi niya. Sige, bla kwan bla, pulis na siya bla iyo. Gani. Oo na, kami relate yan. Ang bata man, kaon mo na yun. Kaluoy sang bata. So, isa na sa nila mga... pamahog ang pulis, hindi niya dapat. Oo, isa na sa dapat, hindi tagid niya dapat yung igamiton, Action Boy. Kaya dapat, ang mga pulis is to serve and to protect. Oo, to serve and protect. Hindi mo yung pamahog. Hindi mo sila yung pamahog sa mga kabataan. So, yung mga kabataan niya, kung magdako, doon may kahadlok sila sa sa pulis. No? Oo, So, hindi amo sina. Mga mother, Kaya yung pulis yan, hindi na dapat kadlukan. Yes. Dapat Kaya sila ara na sila ginapalapitan. para magproteksyon sa aton. Yes. Okay. Okay. Magluwas lang sa mas lawayon eh. Ha? Magluwas lang sa mga slawayon. Hindi ka na Mga malikawan kotong yan. caps wala yan. Pila mo lang na bilog ah. Oo. Kaya hindi tara sila yung ma-generalize. Actually, damo pulis nga mayo gidya, damo ko Yes, kilala of mo, course, damo ko Action kilala Boy. nga I mga agree, pulis, damo ko yung mga amigo nga pulis mo. I second to that. I second to that. So, Damo ka mamigo nga pulis? friendship. Sila yung mga amigo. Mga friendship nga pulis. Of course. Especially, ang sa mga police station 6 gali, kalapit na sakon. Yes! Tanan nga mga bag-o, dra nga mga ano itawag sila sa ila, gani? Mga, kuha na, ano na sila gan, intern? Hindi sila intern, ano naging sila mong intern ng term? Ah, sa ila, do- mga police na yun sila, ya. Pero Dadaga community, kuha pa sila. Nakusapte ka muna. Oo, daga mo na Hindi sila. sala kami dara iya ka apartment, tara sila sa babaw. Do ano sila kabilog 15? So, hello dra sa inyo. Good morning. Okay, so next Action Boy, Ario, hindi sige hibi kwaon kay karon sang aswang na pati mga aswang pag Action Boy. Amo na nga ganda ko ang bata, nga pati siya nga may aswang. Nakita ka na aswang, Action Boy? Wala pa ako. Actually, na amo na ni dad ko, kita aswang. Wala nakikita aswang. Ikaw, kita ka na? Wala. Gusto mo makakita? Kaginaw lang, bro. Sa bintana. Pati So, wala Action Boy. Kaya wala mo ko nagapati. Actually, personally, wala ko nagapati sang aswang. Lain Pareho karon ta? sa gabi yung pakita. Pareho ta. Oo. Lain karon sa gabi. May magalupag nga tunga lang. Actually, hindi mga aswang ni... Kung isa daw, bunga ni sa mga imahinasyon bala sa iban. Ano na siya? Gina-drama pa. May ara pa mga sa mga Katang-isip lamang, comics. kumbaga sa Tagalog pa. Mga comics. Sa una nga dan, pero di kasikat dito sa comics siya. Correct. Chimpo na mo na iyang comics mo. So, hindi na. Kay magluwas, Action Boy, nga, hindi dapat ang ipamahog ang aswang. Kasi syempre, kung magdako balang kabataan, mapati sila nga may aswang. Dumduma ko na sa una nga may nag-complain sa barangay sa nga kagawad pa ko bala. Hindi ka hiring-hiring kami sa mga complaints mo. Ngayon nag-complain sa akon, kay pertigid siya, kay mapasaka gid siya kuno kaso. Salagid siya, mapasaka gid siya. Kung anong kaso? Nya kay nga amon tupad balay napasibangdan niya kung aswang. Gali. Lingkod tiga ano ang iban sa tupad niyo tuya, ang mga kaingon niyo. Iti, kaya nakadlawan ko nila lingkote, but sila nga sila kapati, kaya kapati laswang kayo, hindi sila magkadlaw, kulbaan na sila. Hindi la? Correct! Hindi ko but silingon, why sila nagapati, nga aswang ka, kaya nga ay, kakadlaw sila mo. Kaya kung kapati sila, kulbaan na sila. Correct. Okay. Good Action Boy. Kasagagid si Boy. Ibalik si Boy Duran sa pagkakagawan. So, ang last Action Boy, the second niya. Ang last Action Boy, ari pagid ang words ba lang ang mahamba ka bayaan ta karon. Kalaway ni sa parts ang bata Action Boy. Kala hindi na siya nga sige ta kon kay bayaan ta ka. Namo na. Isla nyo na imo nga sige da pasaway da dagdag ta sa bubon karon. Ay kalain pagid dagdag sa bubon. Dagdag sa bubon man. So mga mo na lang ang mga term Action Boy, kay may mga effect na sa bata mo. Oo. Kaya kabalo ka mga bata daan sila pertigin sila. May mga psychological effect na siya ginatawag naton. Oo. Sa kabataan, sorry, do ma cause ni sang trauma Manila. So
So namiyara ko na nga pakaisa, I think pakaisa ko to nga gamay pa saya, gamay pa saya ako yati daw dako. Siya gamay pa siya. Sige sa pasaway, lingko pasaway dam lang ko sulod ta sako. Nahan mo pag Ti daw sa guro kapate, sulod ko siya sa sako. Kagin pakabit sa puno sa pao. Tatuo ginagay. Kita ko sa sako, palak-palak sa mo. Kala, kadali mo lang na. Pero siguro di ka na pwede ka mo na ka ma-videohan kayo sa tupad balay nyo. Trending ka gid. Sa una pati na to swing back mo. Ano mo na. Actually sa una action mo do normal lang na yung mga ano ni gani mga penalty bala sa mga bata pasaway. Pero subong magamamo ka na. Kag ma-videohan ka sa imo tupad balay. Marafi tulfo ka pa. Kala, trending ka pa dayon. Matrending kag kay post na din sa social media. I-post na nila da nga ikaw gaya na sulod mo sa sako mo paisa. Kalain. Ano siya sana all. Sige. Pwede. Okay. Good morning tarana kay Migot na Tindi Malvas bala kay Marlene Malvas. Mother kag father ni sa ni Lala Banderas ba daw sa Love Radio. Okay. Good morning. Sige. Jen Sulgon, happy birthday liwat siya sister kay Rosita Jones Hisulgon. Happy birthday sa imo from Jen Hisulgon. Okay? Sa standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline. Upod gapon kay Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,